Yes, Kong Janet, ma'am, luyag namon sining nga makuha ang imuman sining nga panugdaon regarding sa sining issue sa ginapayag tuyo nga pagpatransfer sa kay Dr. Joseph Diniculo as Western Visayas Medical Center Chief dalon sa may area sang Labuan General Hospital sa may Zamboanga City. Anong imo sining nga mga nahibuloan sini Kong Janet? Well, una best no, kay may nagalagaw nga mga balita nga may ara isang kababaye nga official. So definitely hindi na ako and I categorically deny any involvement sang request nga isaylo no kaghalinon si Dr. Niculo. Ang paghalin kang Saraka Medical Center Chief falls within the jurisdiction kang isa ka Secretary of Health. However, by practice and by tradition, may ginasunod ina iya nga proseso. Una, dapat may rason. Ikarawa, pwede na iya nga i-transfer mo siya sa mas dako nga ospital na kinahanglanon ng ana serbisyo or non-performing or may major nga sala no nga kinahanglan dahon pero may ara ina iya investigation supposedly. In this case, lang si Secretary Herbosa unilaterally nga wala man it maski ano nga consultation, naistorya ko ban siya actually kagahapon no kang hapon ron nagtawag siya kag amoto na gina-explicar niya no pero sa pagpamati ko sa iya rason ginambalang ko siya nga sec kilala na kita balan ta darawa nga hindi na amo ang proseso maski sino pa na iya ang mag-request may ara gid dapat may ara bala rason. So, kag dapat na may mga konsultasyon man. So, amo na iya ang mga bagay-bagay. Oo. So, ano may nag-request ko no sa kay Secretary Herbosa na sugin niya sa imo, Kong? Yes, yes. Sino ko nung nag-request? Ako, ano na lang na, no? Kasi anyway, na-recall naman ang order. By ina lang na yan, I wouldn't like to dwell on the person who requested the transfer. Oo, pero if ever may gin-offer siya nga reason kung ano kunong rason nga ang i-request siya yung transfer ni Dr. Niculo, ma'am? Well, may aligasyon kuno kang corrupt practices kag basically ang pinakahanggad nga rason na ginhambal kang nag-request is aligasyon kang corruption pero more on incompetence. Na amo na nga hambal ko, dapat i-specify kung ano ang mga areas na maipakita mo gid bala. Example, ang mga tao hindi maswelduhan or ang hospital warat available nga mga bulong or permiguba ang makina or ang hospital higko no nga hindi masudlan. Amo na bala nga mga bagay-bagay kay usually hapos ka tama iya magkutso-kutso. Pero ang dapat na iya may prueba gid no may ara gid ya proof. So syempre siguro tapos ang budget hearing pinamis na sala siguro ang pagbasa man ni Secretary Herbosa nga ang kung may request pala daw you take it to line and sinker. So siguro for the meantime hindi nga siguro for the meantime amo man ang balko state put anay kay dapat ya may ara ya sakto nga rason. Ikarawa, you don't transfer a medical center chief to a very small hospital. Nawara pa ganila ya, kasi siguro mga darawa pa na katuig, 2 to 3 years pa na, kag matapos inaya nga maging level 2 or whatever, kiti gamay pa na ginasugura na that is not a seat, that is not the regional medical center in Zamboanga. Iba ang Zamboanga Regional Medical Center. Okay, taga-Driman ko no sa Iloilo ang nag-request kong. No comment lang ako din. By the way, kung may mga information abi ni nga nagagulwa, may mga pending cases kuno sa Ombudsman and sa Civil Service Commission si Dr. Niculo and isa gani dre daw na nakuan pa ini in relation pa ini sa issue nyo dra sadto sa may San Joaquin Mother and Child Hospital, but these are pending nga mga cases sa Ombudsman and CSC. Ikaw nang informer health secretary ka man na ang pending cases, sabi isang isa ka medical center chief, would it be enough nga reason nga pwede siya ma-transfer to other hospital? Would that be the normal course of action, Kong? No. Sa matudtuod lang, halos tanan na opisyal kang gobyerno may mga kaso. Yes.
Kung ang sara ka opisyal, labi na gid kung dugay na sa gobyerno, kag wara it kaso, usually ang rason dira iya non-performing. Wala iya obra, permit floating, wala ga take kang any risk kay na empleyado man gabay nga amo na, no. Nung duman ko to kang una si Assistant Secretary Ubial nga naging secretary. Ako ang secretary hindi magbaton kang assignment kag responsibilidad. Ang gusto niya lang na iya malibot sa mga socials wala ribbon cutting, groundbreaking. Kay balan mo kung mga procurement, example maging member ka kang BAC, ginaulan ikaw permi ang BAC isang Bids and Awards Committee. Ulanon man ikaw kang kaso kang mga napirding nga mga supplier or contractor. Pero bilang opisyal panindugan mo ya ang sakto nga desisyon. No, sa kada posisyon, with those responsibility comes risk. Example, ano ang kaso ni Dr. Niculo? Ginkasuhan siya ni Vilma Hetuya San Joaquin. Yes, Kay ma'am. gusto tana ni Vilma Hetuya nga akuon ang ospital nga ginapanag-iyahan kang San Joaquin LGU kag Western Visayas Medical Center. So ang pamangkot ko, bangod naging proteksyonan niya ang isa ka government property. Naging gastusan kang gobyerno across several years, no? Kay ti ako pa na nagpatigayon da kang iban, ang iban niya ti Uka Garin, si nanay naman kang mayor siya kag nag-ano dira sa mga land development, gimbutangan dalan, kag kabahor kang building, no? I think that's I'm not sure if it's almost 2,000 square. Pero kay protection na ni Dr. Niculo, in fact, nin-applyan niya as a Bukas Center, nagpatigayon ako kang pundo, no, para kay Uhon, kag i-operationalize nila para makatugro serbisyo sa Pumuduyo. So hindi na iya sala. No, anybody like example ang ospital mo i-claim kang private nga tawo, balabagan mo ikay obligasyon mo inaya. So ang hindi na iya pwede maging rason nga isaylo siya. Okay, it's part of his tasks. Example naman dira yan, may irinaway kang promotion. Kung may irinaway kang promotion, may best na iya nga kung hindi mo gabay pwede mabutang sa isa ka posisyon ng dalawa ka tawo. To be candid about it, daging pangitaan ng balakang rason. Because if the issue is incompetence, piraron tala katuig dira ya si Dr. Niculo, tidaad kang una pagin kakas. Kag while under sa iya sinadra nga administration na kung daw kadamo sang gin-improve sang Western Visayas Medical Center gani. Definitely, mas mayad siya subong, mas tinlo. No, kung may kinahanglanon ara responsive. Kagutok kang lugar, no, kagamay kang lugar kang WVNC, kagutok kang lugar pero facilitate nila. No, mas actually kung may mga kinahanglanon, hindi man lang ang mga politiko, ang mga doktor, ang mga ibang referral, no, process of referral kang patients. Madasig, no, magsabat si Dr. Niculo. Ang hindi man lang na well, I really don't know, no, kung may na-offend siya or whatever. Pero sang ako ang Secretary of Health, may mga nagkakatabo gani nga similar. Usually, ginapatawag both parties, no, paatubangon, tapos ano ang reklamo. Now, kung ang request is reasonable, kag hapos man lang ipatigayon, ang ginaayo ta ang medical center chief kay patigayon. However, if the request is unreasonable, then that's a different matter. So sang Secretary of Health ikaw sadto kung nakaagi ka maning nga mga congressman nga hutik sa imo, ga request sa imo nga may ipatransfer sila nga mga chiefs? May ara man, no, sa mga iban nga lugar, no, may best ang mga governors. Pero ginalantaw ko, no, may example kung ang rason niya daw permigid wara dira ang chief of hospital or may ginaubra nga hindi amo. So may proseso, no, ginaimbestiga naman. Pareho ina yang sa iluan ni Dr. Niculo, so no, to sa order ang Labuan na hospital. May ara dira iya allegations of meddling sa mga procurement process and corruption. I forgot, no, I think it's Dr. Manday, no, pero gamay-gamay niya nga ospital nga subong niya ginakayo, no, ginalantaw. Pero ara na iya sa distrito ni
Congresswoman Tai, ang inabalang wife ni Joben Tai nga sa National Housing Authority sa Oo. NHA. Oo. Ara na sa distrito, no? So, ang may ara na mga aligasyon to kag ginalantaw iniya. So may nakita nga mga basihan na kinahanglan siya ihalinon or i-relocate or kung ano dira nga mga proseso. However, it should not be a reason. Daw ang natabo iya ang situation dito sa Labuan Hospital, do ginahimo nga amo ang situation sa WVMC. Okay. So, pero sa istoryahan na ninyo kahapon ni Secretary Herbosa, you are confirming hindi ni madayon ang transfer ni Dr. Nicolo Kong Janet? Yes. Yes. No? Kaya una, wala due process. Ikarawa, hindi mo pwede i-transfer ang isa ka tawo sa isa ka gamay na ospital. No? Because that is a demotion. No? Kakasonta na lang na iya ang ginhambal nila yan na humanitarian reason. Usually, hindi na iya. It applies, no, verification. Pero iniya, i-demote mo ang sangkatawo without due process, without any reason. Ano na lang na karon ang mabatsyagan kang ibang taya ng healthcare workers? Diba? Daw madura ang passion mo. It's very demoralizing unless kung may rason, no? Kung lantawon ta gani, less gani ang controversies, no, sa WVMC. So, kadya na mga the past years. So, hindi man siguro perfecto si Dr. Nicolo. Kung may mga ayo man, itungkuan, kag kung masarangan, ipatigayon. But if these are impossible requests, maburubudlay. Kag una sa panahon ko, ang laban na iya nga mga, kung manawag ang mga politiko, may best nga panakig lang sila na iya because of the utilization na balakang medical assistance fund, no? Oo. Kaya gina-allocate ina iya per district, daw widespread bala per district ang pag-allocate. So bangod na per district ang pag-allocate, may best iya ginagamit, although hindi man iya ang medical center chief ang nagapadihot, ginagamit bala sang hospital personnel sa iban nga mga pasyente. So syempre amo na iya mga reklamo kang una nga hindi naka-earmark na diri sa distrito ni amo na. So ginapangitaan na iya solusyon. Ang importante warat may ginabaribadan nga pasyente.